Na-recover sa gingasanga drug bypass operation ang suspected sa bupusil kag pala sa Joint Operations sang City Drug Enforcement Unit o kon CDEU kag Molo Police Station sa Zone 6 Barangay Boulevard, Molo, Iloilo City kahapon sa ngapon Setyembre 12. Ang mga subject kamasanay July Cornelio 50 anyos sang Ingory La Paz kag Stephen Soria residente sa Boulevard, Molo. Sunod kay Police Captain Ryan Christ Inot, si Pulis ang CDEU nga nabaklan si Cornelio sang isa ka plastic sa ginapatian Cebu gamit ang 8,000 pesos ka bypass money kada kuha sa iya posisyon ang 19 pagid ka plastic sa droga gargabugat sang 55 grams kag may market value nga 375,000 pesos. Payag pa nga nakapalagyo naman si Soria matapos na mutikan nga polis na ang nagkatransaksyon sa ila. Samtang sa monitoring sa polis, sila mismo nga duwa ang nagaduso sa droga sa area sa Molo kag sa barangay Bacau, Mandurriao naman nagakuha sang supply. Samtang na-recover naman ang 4 ka mga pakete sang empty plastic sachet, digital weighing scale, bypass money kag 12 gauge homemade shotgun kag may 4 ka mga live ammunition. Almost 2 to 3 weeks na naton silang minonitor kaya nagabase man lang kita sa information nga gitao sang aton mga barangay officials nga taga diha sa barangay Boulevard. So dako gid ang bulig sang mga barangay officials na, no? Payag pa ni Captain Inot nga bilang bag-o nga hepe sa City Drug Enforcement Unit, hindi sila magunta tob-tob, hindi magkadakpan ang kutob sa mga individual nga nagabaligya sang illegal nga droga sa syudad sang Iloilo. Balita nagikan sa distrito sa Molo. Ako si K5 Aaron Repollo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Karingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, desugared sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.